ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kasagpon sa taon matawin nga sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Kakapoy na gid. Daw hindi na ako makasara maglakat. Ang mayo pa. Mapundoan na ako. Ibutang ko siya midri sa may kahilamunan. Ami, pasensya ka na. Hindi na makasarang si Manong mo. Kay panulo ko kayo na. Lapit ang mga suga nga nakita ko. Kalayo manggalikon kadtuan. Pero hindi ka magkabalaka. Makuha lang sang builo si Manong ha. Malakat naman dayon kita. Hala, natulugan gali ako. Si Ami, ikapon ko abis siya. Ami, day, kamusta nang pamatyag mo? Ba, hindi na mainit ang agtang niya. Kung amo, wala na siya sang hilanat. Paimnon ko siya sang tubig ah. Kuhaon ko ang balunan sa bag. Ari, sap na yun kung iaulo. Ba, ginapiyong lang niya ang iyang mga mata. Ami, day, mag-inom ka na isang tubig. Kaya wala ka nga daan siyang kinananalin pa kayo na. Ikaw abi mo, hindi ka magkaon siyang tinanok nga kamuti. Sige. Nga hasan jutay ang baba mo. Kay paimnon ko ikaw sa tubig. Hala. Nga nagahugsoy na lang si Ami. Pamatian ko abing iyadugan. Ba, hindi. Dawalan ako sa mabatian nga pitik sa dugan niyaw. Ami? Ami, hindi mahimo nga bayaan mo ako. Wala na gani sila ni nanay kag ni tatay. Pati ikaw, mabiya man sa akon. Hindi ko mabato ni na. Hindi, Ami. Hindi! Maayo kay nakabugtaw ka na. Ba? Sa din ako? Sino ka? Si Ami, ang manghod ko. Sa diin na siya? Ari ka sa amon grupo. Nalabayan ka namon nga wala sang pangalibutan.
Kag ang bata nga babae nga ginatumbod mo, wala na siya. Ginlubong na namon. Ano? Diin? Sa diin ninyo siya ginlubong? Dito mismo sa doog sa diin, nasalapuan ka namon. Kag hindi mo na siya mahimo nga kadtuan. Tugod malayo na ang doog nga ini. Nakaluluoy man ang mangod ko. Wala ko man lang siya nakita antes siya ginlubong. Kag wala man lang ako nakapaalam sa iya. May pagkaon sa lamisa. Magkaon ka. Kay pagkatapos, masugilanon kita. Gusto ko mahibalaan kung nga ang nalabayan ka mo namon nga mo sa itong sitwasyon. Kadasig lang magligad sang tinuig. Noy anyos lang ako sadto. Sang nakadangop ako sa grupo ni Agila nga biyahero. 8 ka tuig nang nakaligad. Nabuhi ako. Nakaluwas sa kamatayon. Pati na sa mga rebelde. Apang hindi ko mapalagyuhan ang mga natabo sa akon. Alos kada gabi, ginaduaw nila ako sa akong damgo. Mabatian kong pagsinggit ni nanay. Ang pagtulo sang dugo sa lawas ni tatay. Kag ang mga mata ni Ami nga nagatulok lang sa malayo. Tungod na trauma sa among nga trahedya. Silang kaupod ko sa akon pagdako. Kag tubtob subong. Ginahulat ko gihapon ang adlaw nga updon nila ako. Apang hindi pa subong. Kanugon. Jumar, nakita mo ba ang mapa nga ginhatag ni Agila? Oh. Kabisado ko ng pasikot-sikot sa sulod sang kuweba. Siling ko na gani. Nga magamit gid ang kinalain mo nga paagi sa pagtanda sa mga bagay. Handa na ako magsulod sa kuweba. Ikaw. Anda na ako. Isukbit ko naman ang panang ini sa kilid ko. Makaibalo ka na gid. Kag isa ka na gid ka hunter turukon sa ginasuksok mong hina. Apang gusto ko nga hindi mo pagkalimtan ang gintudlo ko sa imo, ha? Hindi ko gusto nga kalimtan mo gintudlo ko sa imo nga kinanglan sa mga tao. Amo ang kaisog, kaalam, labaw sa tanan, bulawan. Kaginang rason ko nga ari kita diri sa tribo sang mga damang. Wala gid ako maguna-una. Ngang mga tao nga ginakaugtan ko. Nga mong nagpatay sa mga ginikanan ko. Mangin kaupod ko subong. Kag ano man abing mahimo sang isa ka bata. Nga kasubong ko sadto. Nga wala na sang pamilya. Siyempre, ang mag-upod na lang sa mga malain nga mga tao. Kasubong nila ni Agila kag Hildo. Hunter galing mga manugpigos kag mga manugpatay sang tao. Dali na, Jumar. Masulod na kita sa kuweba. Tandaan mo ang plano. Ang mga soldado dire, pulos maisog, kag wala mahadlok mapatay. Tugod nagapati sila.
nga ang lawa sang higanti nga damang makapasaka ini padulong sa paraiso. Dikawan mo sila ha. Kag hindi ka magpatay kung hindi kinahanglan. Ano nga, soldado? Wala man lang gani ako sa nakita bisan isa ka tao diri. Hindi nila kinahanglan nga magbantay sa gwa. Tungod na hadlok ang tanan nga tao kay Tikra. Kag wala sang iban nga makagwa sa kuweba nga lawa. Kundi iya mga anak lang. Lawa? Nakita mo naman ang mapa, hindi bala? Korti lawa. Na may alagyan sa tunga. Kag sa tunga sini, among bukid sang Bulawan. Kag kwarta nga amo ang makapamanggaranon sa aton. Tribos ang mga damang. Hindi ko inamalimtan. Ang mga rebelde nga nagsulong sa among duog, may mga tatos ang damang sa dugan. Ano na, Jomar? Malapit na lang bala kita? Shhh! Oh, Nga, may nabatian ako nga naghuti kanay sa unan. oh. Ano? Maliko kita sa to. Sige, sige. Ari ng kadakan. May entablado sa tunga. Amo na ini ang tunga sang kuweba. Si Hildo. Ato siya. Nagapanago sa likod sang pertahan. Samtang ako, ginalantaw kong mga soldado nga damang. Nagatubang sila sa isa ka altar. Nga ginapalibutan sa mga babae nga ginasuksok lang. Amo ang mga alahas nga bulawan kag diamante. May mga misitira nga ginagwaan sang aso nga maputi. Kag tama kabaho. May bata nga babae nga nagapungko sa tunga. Nagapungko sa tunga sang altar. Kag may kaupod nga 3 ka lalaki. Nagasuksok man siya sang alahas nga bulawan. Kag nagasuksok sang puti nga bestida. Nagabunghay ang iya pula nga buhok. May marka nga pula ang iya agtang. Isa ka sirkol. May tag-4 karayas ang kasanag sa magtimbang. Kabata pa sa iya. Kagpariho lang sila ni Ami sadto. Nakita mo balay na, Jomar? Ato, nakita mo bala? Sa likod sang altar, amuin ang bukid sang Bulawan. Anong ginabuhat nila? Amuin na ang ila ritual. Ritual? Oo, ritual. Ginabuhat nila ina sa una nga pagbilog sang bulan sang tuig. Ginapili nila ang pinakamatahom nga dalaga sa ilang mga bihag nga ulipon. Nagapati sila nga patawaron sa ila Diyos nga si Tikra ang tanan nila nga sala. Kung maghalad sila sa Bulawan, kag tinluan ang ila kaugalingon sa sulod sang mga birhen. Sa sulod sa mga birhen? Paano? Tulo ka. Nagsinyas ng 3 kapari sa altar. Masugod na ang mga damang sa mga dalaga. Bah, nagasingat ng mga dalaga. Kung hindi ako makabatas magtulok sila, nga ginalugos sila sa mga damang. Lain gid man, no? Matinlo, kag sagrado kuno ang sa sulod sang dalaga. Ginasimbolo ini ang bag-o nga kabuhi
kag pagadulaon ang mga sala. Ugaling lang, wala sang dalaga nga makagwa diri nga buhi. Wala. Ano? Nga! Ginakaon sila tanan sang higanti nga damang. Oh, Diyos ko. Ote, ang mga bata sa tunga sang altar. Anong buhat nila sa iya? Kuan Jomar. Subong ko lang malantaw ang ritual nga ini. Hindi ko masabat ang pamangkot mo ngayon na. Siguro ginakaon man eh. Oh, ato. Ran. Nagapalapit na ang 3 kapari sa bata. Oh, ba? May dala silang patalom. Ang akong pana sa likod. Kuhaon ko. Bah, ginpatanga nilang bata. Para paluparon ko sa ilang 3 ka mga pana. Ba, anong ginbuhat mo? Ha? Luwason ko ang bata. Mapahamak ka, Jumar. Ba, Jumar! Kalitan kong kahigayunan. Samtang nagapakabu ang pangdamang sa ilang mga bihag. Aring bata. Bata! Magupod ka sa akon. Luwason ko ikaw. Karika! Mabalik ako sa namtangan ni Hildo. Magabian sa dagari nyo sa pagkumati ang mga batang na number 1 sa drama. Plus sa radyo. Tips sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagod malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tubtob 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay.
Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese, kag selenium. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radyo Bacolod. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Lorena, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton paratuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Tudok sa kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. Feeling ko, wala ka sang salig sa akon.
Kaya daw kabudlay man magpauli kung hindi ka kaupod eh. James, parehos ang ginsiling ko. Pila katuig naman lang ang ulaton mo. Hindi pwede ka ayo, no? Pwede ko makagraduate ka na lang. Anay ka bala? Kay kuhaon ko na lang ang tape recorder ko. O kung gusto mo, written contract na lang. Hindi na natin inapaghambalan pwede. Kaya nagasulit-sulit lang bala kita. Dauli ano nang guwa naton? Nakatapos na ako paligo. Magkuha na ako diri sa banyo ah. Oh, cellphone? Ha? Anong buhaton ko dira? Tawagan mo ko no si James. Ha? Nga ako no? Wala man siya sang may ginhambal sa akon. Basi kun importante ang hambal niya sa imo. Nabatian ko nga nagaring ang cellphone mo eh. Sabton ko kung tani. Apang napatay na. Kag sa ako naman siya nanawag. Ginhambalan ko siya nga nagapaligo ka pa. Salamat ha. Mailis lang ako ah. Kag among pagpanawag sa iya. James, nagtawag ka? Oo, Lorena. Hindi ko ikaw masugat karon sa hapon. Si nanay na lang kag si Manong driver ang makadto dira sa imo. Bantayan ka na lang nila sa parking area. Ha? Nga nga si nanay mo pa, haw. Makauluya sa iya. Masakay na lang ako sa bus ah. Hindi na. Para sigurado ako nga komportable ka. Kag sigurado ako nga wala ka sa katupad nga lalaki sa pulungkuan mo. Ikaw bala mo. Kay nga abala nga hindi ka pwede nga magsugat sa ako now. May nag-photoshoot diri sa farm eh. Kaga nadisgrasya ang isa nila ka model. Kaginanglan niya may ma-fill in sa iya. Nakita man ako sa ila direktor. Kaga suno sa iya, pwede gid ako magbulos sa iya bilang isa ka model. Gani, nagpasugot na lang ako. Pangin model na ang love ko ba? Extra man lang ako ah. Pila man lang ka post ang i-take sa akon. Kagtani, hari ka lang diri no? Para nga ma-inspire man ako. Buing, kayuhon mo gid ha? Namiagid. Para pala nga hindi man ako mahuya nga ipakita sa mga classmates ko kung ipakita ko sa ilang shots ninyo. Nag-practice ni gani ako kagabi pa eh. Nag-practice ako sa lakat-lakat. Sige lang ah. Bisan jutay lang ang party mo, proud ako gihapon sa imo. Pero hoy, lalaki, hindi ako gusto makabalita nga nagapakighambal ka sa mga kaupod mo dira nga mga sikat na modelo ha. Kay kalbuhon ko gid ikaw. Wala ko bala nagalahog. Ang matuod, mas gwapa ka pa gani sa lead model nila diri. Ang matuod, pamangkot ko ganing ila direktor eh. Kaya basi kung gusto mo man nga mag-join diri, mag-extra ka man eh. Oh, ano? Hindi na ah. Oh, sige na ha.
Ara na sila ni nanay sa parking area. Mga alas 6 ha. Kuntani, si mama ko na lang ginhambalan mo nga masugat sa akon. Walay na. Love you. Maghalong kabilog nga daw ha. Ikaw man ha. Kaayuhon mo gid ang paglakat. Kay kung makadanlog ka o kung makatipalo ka, balda ka gid. Sige na, babay na. Love you. Halong. Uy, Lorena, mamodel siya? Oo, extra man lang ah. At least, nagmodel? Ginsiling mo pa. Kadasig magligad sang panahon, no? 3 na lang kabulan. Mag-graduate na kita, day. Amo matuod. O ti, paano ina? Mapauli ka na sa inyo? Hindi mo na makita si Ryan. Amo gani eh. Ay, kamusta na to gali ang gin-applyan mo nga summer job? Ano sa banta mo? Mabaton ka bala? Kuntani lang eh. Pero, abi mo, kinakulbaan ako. Nga ahaw? Hindi basta-basta ang ginabaton sang amo nga magazine. Hamak mo ha? Mga 500 kami siguro ang nag-apply. Uy, amo bala? Oo. Hindi manabi basta-basta ang super magazine eh. Nakita mo naman ha? May dating gidyang magazine. Kompensaron gani. Dream come true para sa akon eh. Ang mabutang sa editorial box nila ang ngalan ko. Halin pa sa nagligad nga tuig ko nga ginasunod ang magazine nga ina. Makita gid nga maalam ka creative ang mga staff nila. Dugang pa nga, tama ka relevant sa mga issues nga ginatalakay nila. Di maalam ka man. Gani nagapati ako. Nga dako ang chance mo nga mabaton. Puti, anong siling sang boyfriend mo? Excited man siya para sa akon eh. Ako man lang balang nagkuha sang exam nga may kaupod nga boyfriend. Ay, day. Mapalaron ka gid sa iya, no? Supportive gid ka tama siya sa imo. Husto ka. Kagabi mo, itreat gani ko nun niya ako kung mabaton ako eh. Aba? Isa pa, gusto niya nga dire kami masummer. Bisan service crew na lang ko no, sa fast food chain. Para nga makaupod lang kami. Ano? Hindi bala. Agriculture graduate siya? Kag may kadutaan gani sila eh. Tapos maubra lang siya bilang manog-serve sang pagkaon? Sang dito kami gani sa amon. Napalibutan kami sa mga chapirons eh. Anay ka. May ginaplano ka mo siguro. Muha na namon kung paano nga hindi kami mahibalaan sa amon. Magpakasal na lang bala ka mo? Hindi ka magkabalaka ah. Madali na lang. Wala naman sa may nagabalabag sa inyo, hindi bala?
Husto ka, pero gusto ko nga mag-spread sang akon wings antes ako magpamana. Para bala nga. Basi kung madiscover siya sa patag sang modeling. Kag mangin sikat siya. Tapos, kalimtan ka na niya. Kay ti, lain na ang kalibutan niya mo. Siling gani nila. Fame can be intoxicating. Hindi ayhan magbagong batasan niya. Hindi masiguro siya mag-focus sa modeling, Gan pa extra man lang siya eh. Ay, apang matuod. Hinali lang ako nga nabalaka sa ginhampal niya. Hi, tita. O ano? Kamusta ang matahom ko nga ulo magaron? Ari, nahuya ako. Kay naisturbo ko pa ikaw. Ay, sus. Wala ina sa akon. Gusto sang akon anak nga safe ang biyahe mo. Kani, ako na lang ginpangabay niya nga magsugat sa imo. Tita, madali lang ha. Kay kuhaon ko lang ang mga gamit ko. Para nga makalakat na kita dayon. Kamusta man ang love ko, tita? Ay, sus. Kung nakita mo lang kung tani. Man ko na to dito si Vinny, daw linta. Daw hindi pa makaintindi. Nga ginalikawan sa permis ang akon anak. Sugiri ako sa matuod, tita, ha? Gintugon giniya ina, nga isugid mo ina sa ako, no? Ay, sus. Hindi ko gid ko na pagkalimtan nga ihinambit sa imo. Kag hindi ko kuno ikaw pagkuliton kun nga hindi pa ka mo magpakasal. Tita, gusto ko man lang nga matilawan nga makatrabaho kag magamit ang tinun-an ko. Maayo gid ang desisyon mo, Lorena. Kag ina, amo makatapos ang pagtuon mo. Abi mo, sugiran ko ikaw, ha? Kung kaisa, nahuya ako kung ginapamangkot ako kung anong natapos ko. Kung ihambal ko nga high school lang natapos ko, daw kanubo sang panulok sa akon. Abi nila kung mahina ang utok ko. Sobra naman sila. Pero bisan wa ay ka makatapos ng pagtuon mo sa college, tita. Asinsado man ang kabuhi ninyo ni Tito. Napalambo ninyong inyong kadutaan. Talipay gani ako eh. Kay palangga gid sang amon anak ang amon duta. Ginisugid niya sa akon nga nahambalan ako no ninyo nga pagkatapos mo nga mag-obra sang 2 ka tuig. Didto ka na matiner sa aton. Hindi ayhan. Napilitan ka lang. Nga nakapamangkot ka man sina, tita? Nahadlok abi ako ihay. Ibasi bala kung mabuyo mo si James, nga bayaan na lang ang amon kadutaan. Kung hindi mo masarangan ang pangabuhi dito. Tita, kung sa diin siya,
Malipayo na ako nga mag-upod sa iya. Hindi ka magkabalaka. Gusto ko nga kundiin ako na tawo. Dito man ako manigulang. Anong siling mo? Palihog ka bisulit? Ano ka daw akig ka, ha? Ikaw ganing nagsiling, ha? Nga ipabugal mo ako sa mga tao nga model na ako. Abi ko anay kung igakalipay mo ina. Ang ginhambala naton, extra ka lang. Hindi ka magmodelo, gid. Kung tani ginathag mo. Kay wala mo man lang gid pamangkot kung sugot ako nga magmodel ka. Hindi ba lang nga ikaw pa gani naghambal? Nga ipabugal mo ako sa mga classmates mo. Sang nagpanawag ako sa imo. Kag isiling ma-extra ako sa modeling. Gani ang pagdumdum ko naman niya. Kung gusto mo man. Buot silingon. Gusto mo? Kanami si imo duklon. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Lorena, nga yaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Tudok sa kasing-kasing. Direksyon, Marnie Mungkal. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, baby. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you.
Nagatrabaho si Marta bilang labandera sa ospital. Kag amo ina, ngagabi na siya kung magpauli. Ay, wala siya gali isang bana kag anak. Kag wala naman siya sang mga ginikanan. Makaluluoy man siya, Ruben. Isa na lang siya nga nagapangabuhi. Amo gali? Oo. Kag nagsiling ako sa iya, nga kung may kinahanglan siya, hindi siya magduha-duha sa pagtawag sa akon. Kag nagpasalamat siya. Kag abi mo, madamo pa kung tani ako sang ihambal sa iya. Apang nakita ko, nga daw gusto na niya ako nga maghalin. Gani, naghalin na lang ako. Amo bala? Apang kun ako ang hatagon sang opinyon, si Marta, may ginatago sa iya kabuhi. Ano nga ginatago, Ruben? Ambot lang. Wala lang ako makahibalo sina. Kag amo inang rason, kung nga atahado siya, nga makighambal sa kay bisan sino. Makaluluoy man siya. Kinahanglan niya ang bulig sa kahimtangan niya nga ina. Halos kapi na sa 20 katuig. Nagapanago ako. Kag sa tiyon nga ini, nakahibalo ako nga dako ng akon anak nga si Michael. Kag ginaatipan siya ni Ellen. Abang hindi gihapon ako makapakita kay Sherwin. Kay basi kon matultulan niya si Michael sa kalalangan ko. Hindi ako maluyag na may malain nga matabo sa akon anak. Sa sulod sang matugay na nga tiyon, nabatas ko nga taguon ang akon kaugalingon. Kag magbatas ang kalisod, kag kamingaw. Kag si Parda, ang lalaki nga natunan ko ng higog mauna. Ano nang natabo sa iya? May asawa na bala siya? Nalimtan na bala niya ako? Ay, bisan ari ako diri. Hindi ko siya malimtan. Kagayan, siya gihapon ang akong paminsaron. Tubtub sa akon kamatayon. Wala ganin niya ako makilala kung sino ako. Wala niya makilala nga ako si Martha. Ang bantog nga singer sa to ni Sherwin. Ang nabiling nga handumanan sa akon. Amo na lang ang mga laragway ko sa to. Samtang nga nagaampa ako. Kag nangin kaupod ko ang mga kilala nga artista. Kag mga tao. Ay, kuhaon kong akon mga laragway nga ato. Kag amo man ang mga pamantalaan nga sa diin. Ara ako. Nga sa diin. Nabutang ako. Samtang nga naimbitar ako sa pagkanta. Sa isa ka-importante nga pagtinipon-tipon. Nabutang diri sa isa ka karton. Ang mga rekwerdo sa ako naglikad. Sang ako si Martha. Kaginatawag nga songbird. Saksi ining mga laragway ko.
katahom sa akon sato. Kagamoy ng rason nga ginhigugma ako ni Sherin. Abang, nagduha-duha siya nga hindi niya anak si Michael. Kinkaugta niya ako. Kaginhandom nga matyon. Maayon kay ara si Rodilia. Kag-amo man si Raymond. Silang nagluwas sa ako na. Kag si Ellen. Ang akon mahirap nga abyan. Nga among nagsagop sa akon. Sa nagakinahanglan ako sang bulig. Sila ni Lolo Papa. Gusto. Si Lolo Papa. Ang lolo ni Ellen. Na may matahom nga kasing-kasing. Kag siyang nag-unong sa akon sa tion nga ato. Patay na ayan siya. Kuntani, buton lang sang mahal nga Diyos. Nga makita ko siya liwat. Kag mapasalamatan sa tanan nga kaayo niya sa akon. Naglakat ako nga wala magpaalam sa iya. Ay, kung hindi ko na ikaw makita liwat Lolo Papa, Diyos na lang bahala nga magbalos sa imo. Oo, gali. Ining ako mga handumanan kag mga retrato. Itapik ko ini sa sulod sang akon aparador. Da ako ini itapik. Kag bisan paano, patanaw kong akon kaugalingon. Tagsa nga mabuksan ko ang aparador. Ay, bisan paano, makabatyag ako sang jutay nga kalipay. Sa masunod na tuig, makagraduate ka na sa pagka-medicine, Romel. Kaya makakuha ka na sang board, magilubos ka na ka, doktor. May plano ako nga ibandad. Ano inaanak? Diri ako nagaplano nga magpamulong sa aton banwa. Jutay lang, doktor. Luyag ko nga makabulig sa aton kasi manwa. Nga nagakinahanglan sang bulig, dad. Maayo man ina, Robin. Maayo magana ka na isipan mo inaanak. Dad? Nadumduman mo pa bala si Sheila? Si Sheila? Oo. Nadumduman ko siya. Kag nagapati ako nga sa pila ka adlaw, babalik sa diri. Tugod amoy nang ginsiring niya sa akon. Babalik siya. May nakilala ko nga babayi. Nga ang dagway, daw pareho kay Sheila? Ang dagway pariho kay Sheila? Oo, Daddy. Naga-star siya sa tupad sang amon boarding house. Kag sang nakita ko siya, sang una ko siya nga nakita, nadumduman ko dahin si Sheila. Kag nakasiling ako, nga daw si Sheila gid siya. Kung hindi lang sa malaway niya nga pinalian sa iya liog, nga natabunan sang iya malaba nga buhok. Sino ko nung ngalan niya? Si Marta. Marta? Oo, Dad. Amoy ng iyang ngalan? Marta. Marta. Apang si Sheila ang ngalan nga ginatawag sa babae nga ginahulat ko, anak. Apang kadugay na sadto, Dad. Kag wala kagid sang balita halin sa iya. Basi bala kung patay na siya? Ambot lang. Pero doon sa may nagahutik sa akon, nga makita ko pa siya, Robin. Babalik sa diri. Kagamoy na kun nga wala ko ginkuha ang bumbilya nga ina sa aton kay. Tuguluyag ko nga sa pagbalik niya.
hindi siya madulman. Kag mabalik siya sa aton balay, nga wala sa matabo. Matuod balay na ikoy? Oo. Nabatian ko, gid. Kalambatan nila si Michael. Kag bakulon tubtob nga mapatay. Amo gali? Kinahanglan nga mapaandaman mo si Michael. Total, masami man ka mo nga naghambalanay nga duha. Matuod balay na ikoy? Oo daw. Kung tani isugin ko man ina kay Michael. Apang nahadlok ako sa mga bata-bata ni Sisko. Pasi kung patyo nila ako. Tigulang nagadaan ko. Apang hindi bala nga matapos ng imo nga presyon? Wala ka pa magwaaw? Hindi na lang ko magwa. Wala man ko gihapon pamilya sa gwa. Kag kung makagwa ako, wala man ako sa matrabaho. Wala man sa may mabaton sa akon. Mayo pa din sa sulod sa presuhan kay bisan paano makakaon pa ko. Amo gali? Oo. Amo ina nga are man ko dire gihapon. Mayo man taning pangabuhi ko dire. Apang nahadlok ako kay Sisko. Madamo siya sang mga bata-bata. Ote, anong ginabuhat mo dire karon? Hindi magsugot ang warden nga hindi ka makagwa basta hindi matapos ang imo presyon? Ginahimo nila ako dire nga mutsatso. Amo ina nga libre kuya makagwa kag makasulod. Amo gali. Ginhimo kagali nga mutsatso sang warden. Oo, Sir Win. Mayo pa di sa prisuhan. May matulugan ako. Kag may makapakaon sa akon. Kag isa pa, wala man ko ginasapak ni warden kay mutsatso nila ako mo. May isugo ako sa imo. Kung makatuman ka, hatagan ko ikaw sang kwarta. Aba, oo. Nanunahaw. Ni Michael sa iya karsel. Nagadiritso siya sa iya palaliguan. Dra siya naton birahon. Libutan naton siya, kagbakulon. Hindi naton siya pagbinlan sang kabuhi. Pagkatapos, ilubong naton siya sa higad sang pader. Sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan
Ginbilin nga kasing-kasing. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batilwan Navat. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo! Bombo!